Op. Valley, California. Hindi. Sa Inulingan, Moises Padilla lang ni. Gagrip eating na kami diya sa Moises Padilla. Kaya na na. Sino wala magpinsar nga diri sa may banwa sa Moises Padilla may ara sang grape farm o vineyard. Halin sa 4 lang ka mga puno subong may 200 na siya ka mga puno sa nagkalain-lain nga varieties ng grapes. May katawba, Brazilian Green, Baikonur nga amo ang nagapamunga sa karon. Nangin posible ini pinagi sa paghimakas ni Nene Grande. Subong nga tigbulunga, nagaidas ang mga pungpung sang ubas sa SAG Integrated Farm sa Barangay Inulingan sa Moises Padilla. Kag, nakaibalo ka mo bala na sa sini nga panahon sang El Nino phenomenon kung sa diin nagabiti ang init, mas manami pagidgali ang tubo sang grapes. Ang tungod ang bungaya be, hindi sa blama ulanan. Kaya kung maulanan ang bungaya do ga deform sa do ga makalatak-tak. So subong is the best season para sa the grapes. best season ng grapes. Kung rainy season dapat may amo ka may greenhouse ka. Para maproteksyonan. Proteksyonan sa ulan, hindi kaysa init. Okay, sa ulan mo siya proteksyonan, hindi sa init baliskad saya. Baliskad So misconception nga si grapes sa tugnaw nga weather lang. Sala na Depende guro sa variety. variety. Kontra sa grapes ang ulan. Gani, nagpatindog siya sa greenhouse para maproteksyonan ang grapes gikan diri. May mga screen ang pungpong sa mga bunga kay man ginaamag sini ang mga pispis. Basi maunahan sa pispis to sik ang bunga sang sa tawo balabudlay na. Unahan ko na sa. Nabat. Kay kung kisa na namian ang pispis magtusik. Oo. Kung tusikon sa pispis, sudlon dayon sa subay. Okay. Kaya pag sulod sa subay da, alos tanan-tanan daw Ubos na. Kuwan sa subay. Una pang subay ka on grapes sa tao. Do amo na blad maratin maratin sa dayo. Okay. Kung sige-sige ang init, posible nga makapamunga ang grapes 3 ka beses sa isa ka tuig. Ini ang ikaduha pa lang niya nga pabunga humalin sang 2021, pero subong pa lang amo na sini kadamo. Para kay Nene, stress reliever niya ini, bisan siya hindi makapati nga sa sini nga batu-batuhon nga kadutaan makapatubo siya sang high value crops pareho sang ubas. Iya lang man ini kuno research online. Sa high value crops mapatubo mo di sa amo nga lugar. Ka imposible kung paminsaron lang blaw. Puti na patubo mo na pabunga mo, son satisfied ka man sang bunga yan. Buhay na. Kung baga makita mo sa babunga, mas dugdag madugang kalipayan pag yun. Kaya kung sa ginakaon pag yun Wala ka nang hananapin pa. Ang iya anak nga si Sage, naging assistant niya na sa pag-research kag pagpamakal sa mga inugtanom niya. Nalingaw man si Sage sa pagpatubo sa mga ubas. Una sa dire na sa gabakal mong gasor sa dire lang sa may negro sa mga migoya. Local dire. Oh. Subong di na ka mag-order. Tapos subong ang iba niyo ga order kami sa ambot kong La Union na sila pero do grape farmer community man sa Pinas bala. Ara lang sila sa Facebook. Amo na. Tapos man galantaw man sa sang mga tips sa ila. Kasi YouTube yung man yun na nabalaan ting iban to guro nga gabaligya amo na bala nang dira man nila gina-promote nga kaya man sa iban nga lugar sa Pinas magpatubo sang ubas. Kag, wala labot sa grapes. Nagadalag ko na ang puno sang mansanas nga iya natanom. Tsakto na nabatian mo mansanas, may apple trees man siya. Nakapamulak na gani ang iban diri. Kag may isa ka puno nga may bunga, pero cute pa katama. Gamay pa yung katama, hindi pa dako. Imagine na bala, kung makapabunga na siya sang mansanas,
May apple trees naman dason sa Moises Padilla. Imagine. Para kay Nene, ang uyag niya man lang nga ang barangay Unilingan ang makilala pinaagi sa iya nga mga prutas. Hindi, yung main purpose ko ni kay do ka negative ang among lugar. Mangita ko pa naminsar ko kung paano ko ma-turn into positive ang among lugar. Nga hindi lang di negative lang tanan. Pwede tanan di ma-positive. Di ba? Plano pa niya nga mapalaparan pagid ini. Sa iya nga farm, mayara man sang kapihan. Pwede magkulukape deri. May view man sa Mount Canlaon ha. Wala pa siya nagabaligya sang bunga. For personal consumption pa lang ini. Para buo niya anay. Sa siligid lang, gikadtuan siya sa Provincial Agriculture Office ang iya nga site kag ginbisita para ipakita nga suportado nila ang iya nga paghimakas. Sa ulihi, kung makapabunga na siya sang mansanas kag makapadamo pagid sang iya nga ubas, hindi lang man ang Inulingan o ang Moises Padilla mangin kilala, kundi ang bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Nga hindi nagali tubo ang matamis diri, kundi pati ubas kag mansanas matamis man. Luyag pa ni Sir Nene Grande nga makilala ang barangay Inulingan diri sa Moises Padilla nga sang una magamo nga lugar pero subong ginakadtuan sang tao bangod sa mga tanom niya nga mga grapes. Para updated ka sa mga episodes sa Tripping Dinuming, i-follow ang mga Facebook page at YouTube channel Digicast Negros. Para kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kini ang Tripping Dinuming.